Una nag-apekto karon sa bugos nga pungsod ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa southwest monsoon. Mahuyang tutob kasarangan nga huyop sang hangin mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw na butlak las 5:31 kaina, magatunod naman las 6:09 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na, Action Eden. Good morning, Action Boy. How are you? How are you? I'm fine, very, very fine. Do wala lang na kita agi naman. Hindi lang kami send ko daw How are Action you? Hindi JM. today, kundi how are you this time? How are you? After 30 minutes. After 30 minutes. Tara ka ba? Good morning, Danay. Kay Ma'am Homa Lomina. Kay, ano mo, ihada mo, Carol Montoya. Maninoy boy, madamo. Iko naman salamat. Makanto sila karon sa Robinson. Yes, itry nyo lang ha. Hindi ko kapasalig bala. Pero itry nyo lang. Kaya mo man ang gina-advise ko sa iban mo, itry nyo lang kadto. Kay kisa gina-accept nila mga walk-in mo. Kapin pa kung daw jutay lang bala. Pero bala sige mo, bala Isko Moreno, bala sa Manila, to bala. Pagkadto ya, kundi may mga priority. Tida mo galinya niya. Pa-injectionin na tanan. Oo, galing kayo ni kagabi, Action Boy. Actually, si Tia Demang, interview mo. Tigil na discourage. Sarang na sang food supplement ko. Zen. NGC. Teka, tungod na mo linya. Halang si NGC, hasta sa may parasyatic ang linya. Grabe, no? Kwanto ng Pfizer. Oo. Kaya balo ka, ang Pfizer, amo na gina-require sa mga Abroad. OFW, mga Yes. abroad ka. Amo na gina-require sa mga pungsod to. True. Nga Pfizer ang mabakuna sa imo, pila mo lang, dutay mo lang Pfizer ta nga bakuna nga nagalabot. That's why nga gina-discourage kita nga, no? Gani man. I-try lang, ano, hindi kita makapakuan kita kay... Try bisan and kami try nabudlayan. until... Until you succeed. Oo. Hindi na yan until you die. Oo. Ana Sinoro, maing aga dira sa imo kay Diding Alojamiento sa Barangay Antipolo, Pontevedra, no? Kay Dina Magbato Malabago. Good morning, man. Inatami man ni Ma'am Jinky ang pamilya Rafaela de Alagdon, Nagora Pil, Toreno, Beligorio, Verino, ka mga high school friends niya batch 90 sang Bacolod City National High School. Mga college barkadas niya sang Kamsi, Fortune Town. Good morning, batch 95, no? Kay Elizabeth Flores, good morning, man. Dira live from Alihis sa may pag-asa, blada. Na si Elizabeth Flores. Pag-asa. Pag-asa. Yes. Good morning. Dira sa inyong tanan. Of course, good morning man sa aton sila ni 56,000 Facebook Live viewers. Yes. Madamo oo. gid nga salamat. Yes. Aha. Congratulations, Congratulations. sa mga fans ng Milwaukee Bucks. Okay. Congratulations. Kay And Sir Tupe celebration. Porano. Sir Tupe, good morning. Greet niya lang ko na si Nonoy and Dan kag John Hunyo. Salamat, gid. Nonoy and John, acoustic duo. Salamat. Yes, oo. Kay Pilton Lipura, good morning. Watching live from Pasay City. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, dira sa Bago City, kag kay Virgil Ligaspi Coloso, good morning, man. Jim Buerong. Kag kay Teacher Kashmir. Mm. Good morning. Kag sa kay pare ko Arlene Buerong, good morning, man. Good morning kuno kay mga Father Amber, no? Morning, Father. Dira sa may kuan siya, Concepcion, Talisay. Magtiglan sunis kadto tatubla kay Father Amber bla. Correct. Hindi ata gani mapakaon lan sunis. Si Action Boy. Malalaman niya gid. Correct. Speaking Action Boy, sulit-sulita na yan na Mother, Father, mga kalimada siga. Mother, father, mother, father, mother, father, mother, father, mother, father. Ano English ang pare? Father. Wrist. Ay na, una. Good morning, Father Amber! Wala na siya. Good morning! Kaya Patricia. Nalangkot pa ko, priest. Okay, magani. Karoon naman ang iban. Nagkaroon naman Dapat na, exercise sa brain mo. Correct. Kay Patricia Jimenez del Castillo, good morning from Sharina Heights. Sige.
Standby na sa mga balita lokal. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nag-apilar si Bacolod City Administrator M. Ang sa publiko nga maghalong sa kina-share kag basahon sang maayo ang mga impormasyon antes ipaibalo sa iba na gud malikawan ang posibilidad nga pagpanik sang tao. Ginhimo ni ang ining pag-apilar kasunod sa isa ka Facebook post nga naglapta sa online may kang tanan sa mando sa tong 2020 ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga closure sang borders. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag sa City Administrator nga may anxiety na ang tao kung COVID-19 ang paghambalan gani mangin responsable sa ginapalapta nga balita agud hindi makatugas ang problema. Panugyan ni Ang, bisitahon ang mga Facebook page sa syudad pareho sa Bacolod City PIO agud makakuha sang hustong impormasyon kag malikawan ang panic. Sa mga netizens na kung tani subong nagka-pandemic kita mga tao damo kita mga challenges nagapanik ang iban tulba gadugang ang anxiety sa mga tao. Kung nagapalapta kita bala sang fake news kag sa mga nagabasa naman amo nang aton nga advice is tanawon tagit permi ang source. Si City Administrator M. Ang. Mas madamo pa nga mga Bacolod noon ang inbakunahan kahapon nga adlaw sa limatanan ka mga vaccination center nga ginalakipan sa tatlo ka mall, Bacolod City Government Center kag Barangay Kabuga. Sunod kay Councilor Renicito Novero, Chairman sa Committee on Vaccination Center, apatanan ka mga brands ng COVID-19 vaccine ang tigayon nga ginadminister sa syudad kag ini ginalakipan sa Pfizer, Johnson & Johnson, AstraZeneca kag Sinovac. Dugang pa ni Novero bangod sa maayong performance ng syudad angon sa vaccination program, mahimo nga mas madamo pa nga COVID-19 vaccine allocation ang natala na ipadala sa gobyerno nasyonal. Ginkumpirma naman ni Bacolod City Administrator M. Ang nga malapit sa 1,000 sang Martes kag mas sobra pa sa 1,000 sang Miyerkules ang nagkadto nga mga overseas Filipino workers sa handom nga makapabakuna sang Pfizer COVID-19 vaccine nga gintigana para sa mga OFWs nga for employment na ang status. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahing ni Ang, napilitan sila nga untaton bangod tama kalaba na sang linya kag hindi na masunod ang social distancing nga isa ini sa minimum health protocol. Sa piyak, sunod ginakabig ni Ang nga good problem ang natabo tungod makita nga mataas ang vaccine acceptance sa Bacolod apang wala man ginabaliwala sa syudad nga halinan sang super spreader events ang mga vaccination sites. Partikular nga prioridad sa syudad ang mga OFW sa Pfizer vaccine tungod isa ini sa mga bakuna gina-require sang iban nga pungsod. It is a good problem in the sense nga makita naton nga ang vaccine acceptance mayo damo ang gusto magpapakuna diri sa Bacolod. But at the same time hindi man ta gusto nga ang aton nga mga vaccination activities mangin super spreader events. Nagalaom naman si Councilor Renicito Novero nga magabalik sa mas manubo nga quarantine status ang syudad sa Bacolod umpisa sa Hulyo 23. Sunod kay Novero, magluwas nga magnubo na ang kasos ng COVID-19 sa syudad sini nga semana. Nagbunga man sa positibo nga resulta ang panibago nga mga guidelines nga ginpapanaog ni Mayor Bing Leonardia paagi sa bigin pagwa sini nga executive order. Ginapaabot man ni Novero nga magapadayon ang kooperasyon nga ginapakita sa publiko bisan pa man nga makabalik sa MGCQ ang estado sa syudad sa palabuton. Sa naibaloan nga base sa desisyon sa National IATF, tubtub lamang buwas nga adlaw ang konsiderasyon nga ila ginhatag para sa Bacolod nga napaidalom sa GCQ with heightened restriction kon GCQ-HR. Ginklaro naman ni Governor Bong Lacson nga hindi sa gilayon makadesisyon ng gobyerno probinsyal sa pangabay sang Philippine Airlines nga pagdugang sang biyahe pasulod sa Negros Occidental karon nga bulan sang Hulyo. Suno kay Lacson, nagahalong sa karon ng probinsya bangod sa kinakabalakan nga COVID-19 Delta variant. Nabalaka ang gobernador bangod dura pa may baluan kung ano kasangkad ang kalitan nga tugahon sa mga variant nga nagsulod na sa Western Visayas.
Sa naligid nga semana, ginpanugyan ni Department of Health Regional Director Andriano Subaan kay Lacson nga dapat mag-alerto ang Negros Occidental sa pagsulod sa Delta variant. Well, the airlines are requesting, no? But I think right now we should even be more careful, no? Because of the Delta variant, no? We really don't know how widespread that variant is now in the country. So, Sa katapusan nga balita lokal para lamang sa A4 Priority Group ukon mga economic frontliners, government workforce kag public sector workers ang inbakal nga AstraZeneca vaccine sa mga local government units sa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporation. Sunod kay Negros Occidental Governor Bong Lacson, ining nasad sa pulisa nga ginapatuman sa gobyerno nasyonal may kangtanan sa government procured vaccines. Hulyo 19 ang nag-abot sa Negros Occidental ang masobra 2,000 ka doses ng AstraZeneca bilang unang nga batch sa isa kagatos ka doses nga ukon just 10,000 ka doses nga ginbakal sa probinsya. Ang pagbakuna sa mga A4 priority group ang patigayonon sa Negros Residences sa Hulyo 26 tubtob 30. Ginsiling pa sang gobernador nga mga bakuna nga gindonar sa gobyerno nasyonal ang para lamang sa A1 tubtob A3 priority groups kalakip nang nag-abot nga 70,000 doses nga Johnson & Johnson. Amat-amat nga pagbalik sang face-to-face classes ginaduso ni Senator Tolentino. Samtang 12 ka Filipino crew halin sa Indonesia nga nagpositibo sa COVID-19 ginabantayan karon sang gobyerno. Ang detalye sang mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa servisyo patas ka balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapa Sakay Rochelle Evangelista da niya daw damo man ang Astra nga vaccine nga nag-abot nga akadua kami gin postpone how okay lang na Action Boy. Actually ako nga naging postpone man la Rochelle. Agin po ako kay tani sang last week pangakon nga second dose. Ala, pwede Pwede na siya kaya ambal sa ginsugo pa ambal sa doktor. Kung mas malawi ganing chimpo mas mayo kay para maka-adapt gid mayong lawas mo bala okay. sa bakuna no. Importante. Actually ang kompleto, nag-abot no? na nga mga AstraZeneca nga vaccine mas ning ka nga damo pero i-consider nimo ang tama man kadamo nga Yes. pagbakunahan. O kag-abi nila bala usually be gina-allocate na ng for second dose Action Boy mo basi Oo. bala mambal siya 76,000 to nagabot. Oo. So tungao na. Tungaon Kay para pa sa na. first dose kag ang i-allocate sa second Anyway, dose. natabo siguro sa AstraZeneca ni ang bakuna ang para sa second dose laging inject na lang Oo. bala kay tungod damo ang gustong pabakuna. Oo. Pero wala na problema bisan makuan ka nang ma-delayed ang imo nga second dose. Ako gani delayed naman ko last week at ang schedule ko dapat
Ay, delay ka? na-delayed ang muna nga Ang bakuna. oo, muna nga better late than Never. pregnant. Than pregnant. Better late than pregnant. True. Sakta? Sakto na. Better late than pregnant. Pero wala na problema ron sila, no? Hulat-hulat lang. Yes. Melanie Isulat, good morning. Emma Vinson, Jelord Humaway, sa Barangay Burgos, Pontevedra. Maria Ko, Ana Sinoro, kay Ma'am, kay si Luisa Baron, from Hong Kong. Ang saya nyo. Ang saya. Ang saya. Siyempre, dapat masaya tayong lahat. Yes, correct. Leonila Tarosan, watching live at Purok 20, Barangay Alangilan. Christine Menyes Villalobos, happy first anniversary sa Energy Fans Club. Yes. Yes, go. Si Dennis, wala ito pakaon. Si Siya na Dennis. lang founder. Dennis, basi may ara ka na karon, maagi ko na karon Oo, ang mga isda mo na pala preton. Kay Tarus Toledo Ardenio, good morning ko no sa Palmes family. Pretty Mahilom, good morning man. Kay Che Zamora, Adam Nigalon, good morning. Kay Randy Amarela Arce. Kay Jerril Gadudo, good morning man. Kay Ma'am Jocelyn Liboon Despojo. Kay Noah May Jimenez, good morning man kono, Action Boy. Ina-greet man ni Ate Kimeri man, happy first anniversary ang EFC. Salamat. Kay Sir Maui Akol Kanyada, salamat kid. Yes, good morning. Parikoy. Aha. Kag kay Jojo kuno kag Ma'am Belia Bergantin sa Guam. Yes. Tamyaw ni amigo Tamawi Kanyada. Dilata. Evelyn Nepomuceno, kag kay Michael June Season. Congratulations yun sa EFC from Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Sa kay Alex Montesa. Uy, ari na siya. Ara na siya. Wala siya kaginaw. Ara na siya, kita mo. Nagpa-miss siya sa imo. Kita mo, ara ng malagba ng mga greetings. Oo, yes. Best wishes. May best Do kasal wishes, ba? Best wishes, ha? May mo na siya? Oh, best wishes. Grabe ka ulan heart, gaulan sa mga flag. Correct. Perfect. Kay Iba talaga sa- Gawad Mira Polidario Vlog, good morning dira sa imo. Gawad, good morning. Kay Noel Liboon. Yes. Ato sa sumong sa Mindoro Okay. Ito yung pamati siya. Kung gusto ko man lang magkanto sa Mindoro, makapalap. Kakatilaw ko na, away pa. Wala pa. May kapagkagawa sa Negros actually, no? Wala. Hasta lang ko gani sa Bacolod. Anong tsura sa Talisay man? Wala pa kagwa. Ito naman. Kasad naman yan. No, nakibot ko sa Naliga, pagambal, mga way kapagkanto sa Manila, blah. Ha? Ang nang ikaw to sa Naliga, siya itong ambal sa akon, ikaw? Hindi mo ko pagpatami. Kay... Kakadto na ko, Action Boy, Ngadto ka na, sige. Kaya kadto naman ko Luzon, Mindanao kayo wala kakadto. Ay, Mindanao. Ako ang nagkanto ako sa Mindanao, Davao pa lang. Wow. Kag tapos ko lang ko to, walig ko makita ang Davao mo. Kaya mo, pag-abot sa Jensan, biyahe dahil pa Davao. Oo. Abot sa Davao, diretso sa hotel. Diretso sa hotel, paghahapon na, nagtulog-tulog. Pagka mga alas 5, nagseminar. Nagseminar, guro, basta mga alas 7. Pagka alas 7, na Japon. Pagka alas 4 sa nga, balik na ako Bacolod. Ay, wow. Huwag ko kakita sa Davao. Very. Kasad naman yan. Ara ka na gito. Huwag ko makita. Wala na nga. Pagkaaga, puli naman dayon. Ay, amo na. May kapag ganing overnight, si mama sa una, isang office bala. Sa aga pa Manila siya, pagkapon mabalik na siya. Kaya na siya meeting. Amo nang namin. Perfect. Kami daw Kaya raman ko talisay. ng Boracay man. Oo, nagano ka man to. Biyahe, kundi biyahe. 8 oras biyahe mo. Oo, lawig, Abot to, lawig. abot to mga alas 5:30 sa Oo, hapon. Oo. Alas 5:30, abot to. Pag abot to, tinigalagaw sa gabi. Pagka alas 4 sa balik naman ko diyan. Ay, nano. Do palingin-lingin. Kaya sa ulo mo yun. Alas 4. Tingala sila yung mupod ko mo. Tingin mo nga damo mupod mo. Tingala sila pagkaga, may bag na ko yung ginabiting na sukbit. Kaya di alas lang ang dala ko ba? Di bag lang. Pagkaga, alakat na kuya, alas 4. Aba, di bagla. So, wala ka ilis-ilis. Gali in short. May ang body bag mo gani, may ara da nga Okay. brief kaga Sige. amo lang na saya. Sige. Pag alas 4 sa kaga, nya uding ka. Hindi ko makakadto ko daan isa hinablos ko kay ari naman lang ko hindi po ko kadto gali kay rikta na ko Mapuli. sa kay buli. Kalain. Kanugon sa mga chances you didn't take. Kaso may mga Pero mura kay priorities. nakatiner ko da mga sobra 1 week. Yeah. Oh, bongga. Oh, courtesy of MBC. Wow. Kaya may ara na dabay si boss Oo. sa kuan nga ano. Correct. One sobra ko da 1 week.
Kung wala pandemic, tani, no? Standby na kita sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Kag sa aton maka-aksyon, masami ka ba lang? Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaduso ni Senator Francis Tolentino ang amat-amat nga pagbalik sang face-to-face classes sa mga low-risk island provinces sa pungsod. Ginmensyonar ni Tolentino ang mga probinsya sang Guimaras, Biliran, Batanes kag Camiguin nga may madubo o kung wala sang kaso sang COVID-19 nga mahimot tugutan sang gobyerno nga magpatigayon sang face-to-face classes. Suno sa senador patuman sa gihapon ang minimum health protocol sa mga manunudlo kag estudyante. Sa pagpati sa senador, nagnubo ng level sa nakuha ang edukasyon sa mga bata sa isa katuig nga pagpatigayon sa distance learning system. Ginmensyonar man ni Tolentino nga bisan ang online kag modular learning ang hindi maging epektibo mangod naman sa isyu sa internet connection sa pungsod. Luyag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga makaatubang sang personal si Anay Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario agud mabubuan niya ini sang kape. Wala nagustuhan ni Duterte na report nga ginpahayag Del Rosario nga nagkabaton ini sa impormasyon nga gikan sa isa ka masaligan nga international entity nga ginapabugal sa China nga naimpluwensya nila ang resulta sa 2016 presidential election rason nga nagdaog si Duterte. Ginpahayag ni Duterte nga gusto niya may baluan kung sa diin nga nagakape kag sa diin ang balay ni Del Rosario kag kadtuan ni ini nga wala sang kaupod nga security. Ginpanginwala ni Duterte nga ginbuligan siya sa China para makuha ang 16 million nga boto. Dugang pa ni Duterte nga nagpaimbestiga pa siya kag gusto niya pasakaan sang kaso nga libel si Del Rosario nga wala siya nahimo sa 24 katuig niya sa politika. Samtang istrikto karon yung nabantayan sang gobyerno ang 12 ka mga Filipino crew sa isa ka barko nga nagikan sa Indonesia kagyara karon sa Albay matapos magpositibo sila sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 11 sa ila ang nagapabilin sa barko samtang ang isa nga nagpalagyo ka nadakpan sa iyang balay sa Butuan ang ginabantayan sa karon.
Kalakip sila sa 20 ka Filipino crew sa din 8 sa ila ang negatibo sa COVID-19. 5 ka samples na sa matripulante na kolekta sa DOH kag ipadala na sa UP Philippine Genome Center para ipaidalom sa whole genome sequencing para may baluan kung may dala nga Delta variant. Sunod sa report, gikan sa Indonesia nagbiyahe ang barko nga panagiyahan sang isa ka negosyante gikan sa Camarines Sur kang nagsulod sa Hunyo 14 sa Butuan City bilang entry point. Gina-review na sa Philippine Ports Authority ang mga dokumento sang tugboat kag karga sang barge. Ginpaidalom sa RT-PCR swab test ang 20 ka crew. Nagpromesa naman si Armed Forces of the Philippines Chief General Cirilito Subihanya nga magasuporta militar sa development sa Pagasa Island nga proteksyonan ang Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Sa statement, ginpahay sang AFP nga nagpasugot na nga i-convert ang Pagasa Island bilang logistic hub para proteksyonan ang biodiversity sa Kalayaan kag palangabuhian sang mga mangingisda sa lugar. Sang Lunes, nag-intra sa virtual meeting ang AFP kaupod kay Palawan Governor kag Chairperson sang Palawan Council for Sustainable Development nga si Jose Alvarez. Gintalakay man ang dugang pang-development sa Pag-asa bilang luwas nga lugar sa mga Pinoy nga mangingisda subong man para mangin destinasyon sang mga turista. Ginkonfirmar ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga nagpositibo sa COVID-19 ay utod kag Vice Mayor sang syudad nga si Sebastian Duterte. Sa Facebook post, ginabutang sang alkalde ang screenshot sang video call sang pamilya nga nagakumpirmar sang report. Magluwas kay Mayor Sara kag Sebastian, yara man sa video sa Davao City 1st District Representative Paulo Duterte, Presidente Rodrigo Duterte kang anay asawa sini nga si Elizabeth Zimmerman. Sa katapusan nga balita national, ginapaabot naman ni Senate President Vicente Sotto III nga magapagawa si Presidente Rodrigo Duterte sa COVID-19 roadmap kaglaro nga panindugan sa issues ng West Philippine Sea sa State of the Nation Address. Magluwas sini ginapaabot si Senate President nga magaplasta ng presidente sang mas madamo nga legislative priorities kag measures nga makabulig sa pangabuhian sang kada Pinoy kag ekonomiya sang Pilipinas. Ginakabig naman ni Soto nga tama kabudlay nga promesa ang handom sang presidente nga tapnaon ang korupsyon, droga kag krimen. Ang ato mga balita international, balita sa sports, showbiz, kaiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon.
Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Robert Flores, ginatamya naman si Itok. Ano nga lang? Itok. Pwede nga isa lang? Itok. Itok. Sige, belaan mo ilunggoy kasi lulubra, ginapermi. Ay na. O kung Kita itok, mo. imo mo bi Itok squared. Itok squared? Oo, duha na. Social ba? Itok squared. Itok. Naka-verb mathematician. Oh, speaking of mathematician, are, sulit-suliton mo Filipino English Math kalima dasing. Filipino English Math. Ano sunod sa English? Ha? Ano sunod sa English? Ano sunod sa English? Ano? Sabat mo lang! Follow. Next. Hindi pwede follow. Hindi pwede. Mo na sila synonyms. Abi ko mo sabat ka mat. alam. No, ano ka na mo na-refresh na libat. Na-practice na mo. Perfect. Na Good. Ano na siya dapat. Kara naman ang iban. Rochelle Evangelista, salamat di ko no. Sige, kada na basa. Okay. Kay Ana Sinoro, mga bata sa gwa, okay na gid, kompleto na ila vaccine. Salamat, J&J nga vaccine. Oy, J&J, pagigili ang sa mga bata ni Ma'am Ana. 1 dose na. Yes. Di makapuli na di sila gali, ma'am, kung matagaan mo na chocolate si Action Boy. Yes. Kag Ang bato ako. sa yan, makapuli, mga kabataan, kung na-invite sa gid kita. Wow, perfect. Kay Sol Lama Barnacha, sawadika Bacolod. Please pray for us kuno Pinoy diri sa Thailand. Third wave of pandemic diri sa Galing ka? Halong-halong kami, especially daan may mga variants pa daan, no? Yes, so Dapat inang Delta halong-halong. variant, gid bala? Grabe sa mong igo, bro, sa mga Thailand, Malaysia, Singapore, Vietnam. Bangladesh, amo na ang Singapore, mga hindi lugar. gid tanto, pero mga kuan gid mga Malaysia, Ara to sa listahan mo. Indonesia, Singapore, Oo. Bangladesh, mga amo na Action Boy, mga Middle East, pagid, countries, UAE. Nakibot kita kay ti gulpi naman yung Delta variant. Actually, 97% na kuno Action Boy ang ano bala? Ang makalalaton bala. Makalalaton, Yung for example, ang based na sa WHO mismo nga ang tawo nga example Delta variant positive ang isa ka tawo, hindi lang ako, ang isa ka tawo, tapos naglabay siya sa tawo nga wala ga face mask, malatna na siya. Tungod nga grabe kuno mag-produce ang virus sa lawas niya, galalawas na, that's why hapos mag-spread. Kag may ara pag Action Boy sa base sa study man bala nga for example, ang amo na nga patient ara sabi sa isa ka room, 32 hours pa bago matunaw ang tanan nga virus nga ginbilin niya da sa kantuan niya nga room. Una. That's why Kung hindi ma-disinfect. Oo, kung hindi ma-disinfect. That's why Grabe importante yung gid ang face mask, May ari ang din face mga shield, variant, may mga alpha, may beta. Delta, kag may gamma pag may itong isa. may gamma, Oo, may delta. iya ka Brazil ang gamma. Oo, gamma Brazil Oo. sakto. Sa Sunday wala kay Mayara kita imbitaw niya doktor nga ma-discuss kita parte sa mga variant na bla. True, oo. May ma-discuss Pero kita ti amo para na Action maintindihan Boy ta. sa international to karon kay amo nang dominant variant daw ang Ang Delta, Delta. for the next months to come. Grabe, no? Kaladluka nag Action Boy do may ara pero may ara pag gyapon wala gid gyapon Okay, nga pati pati, sa COVID-19. Ti ambot sa inyo da. Sige. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kumusta dira si Dr. Matt Mayo? Kumusta lang ko da siya Ma'am Vanna, no? Sa kay Malu Mahilom Las Piñas, happy pamati sa tanan kita barangay 5 Sipalay City. Yes, kay Sister Lumen, gali Action Boy, dira sa Senior Santo Niño Homes. Nagapamati gida sila. Salamat gid. Sister mo? Ha? Sister mo? Sister in Christ? Sister in Christ. Terry Simpron Yong, good morning man. Jack Pinungan, good morning. Jesselyn Andrada Tiangson, congratulations gali sa Santo Niño Parish bala dira sa may aning sa Panukoy. Aha. Nag-celebrate kahapon sang ila nga paghimo nila bala nga as parish bala. Way back in kuan pa na July si Father Siloy Villarosa na da ang
tinguha gid para mangin parish inahalin sa chaplaincy, no? So nag-celebrate sila anniversary kahapon. Congratulations, no? Yes. Virgil Pinda, Lito Dayap, Mary Joy Fontibella. Kumari mo? Ay, oo, si Wagli ni Jonathan man yaman. Kumare, good morning. Si Tantan. Yes. Do kwan nga po ni sino ganingalan sang babaye. Do nag third month kagapon. Si Elizabeth Flores, The third month kagapon. Sila ba? ang itok like may beef pares daw sila sa NGC. Wow. Pangmasa Do gito. nagutoman ko ba? Lumela Labargan Lapar. Boobs 2. Watching from Kingston, Jamaica. Wow, from Jamaica pagid ba? From Jamaica. The land of my sisters and brothers. Nya kamu pa. Siling ni Ana Kamu pa, hindi lang chocolate. Ay ano, kaluyan. Pangamuyo lang ta. Oh, ano pagid man? Aside from chocolate. Si mga Shampoo. Shampoo abun. Shampoo abun. Ano pagid? Basta mga- kwan guro mga kulintas. Mga gold nga bracelet. Ala. Lubos-lubos. O basi mga dollars na gid lang. Oo. Parang isahay na lang Oo, mas mayo na lang. Isang kwan ba isang bagsak. Isang bagsak. Perfect. Amo na tayo importante. Rizal de Tupas Mamba si Ma'am Ana, sinoro. Nano ni siya. Nagkinapataman. Kabalan man siya man. Nag-upod gid na duwa kabal. Yung mga kabalan mo na sila man. Sa Barangay 35 na Rizal de Tupas, sa Slasher Sumugat, Angelito Patricio. Good morning, man. Sa kay Leisure Tad-i, bala? Shirley Tad-i, dira sa may New York. New York, New York. Start spreading the news. Amo na sa? I'm living today. Amo na. I've got to be a part of it. New York, New York. Perfect. Ma'am Jean Hesselgon, good morning sa Beb's Mango Stand dira sa may Valladolid. Si buddy ko gali Matt Mayo, Doc Matt Mayo, ato sa car show. Oo. Si Ma'am Vanya, ato to sa eskwelahan. Oo. Eskwela sa gali. Okay. Nag-ukay. Dry swimming. Perfect. Alams na. Good luck, Ma'am Van. May the odds be ever in your favor. May the force be with you. Yes. Standby na sa aton mga dugang nga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:45. Sa detalye na sa Balita International, ginpahag sang World Health Organization nga posible mangin dominant strains ng COVID-19 virus ang Delta variant sa mga masunod nga binulan na. Ang Delta nga una na-detect sa India, nakaapekto na sa 124 ka mga lugar sa bugos nga kalibutan. Sunod sa UN Health Agency, mas madasig ang paglaptas sini ikumparar sa iban nga variant. Dugang pa ang iban nga variants ang ginabantayan amo ang Alpha nga una na-detect sa Britain, kagkaroon nga nakaapekto na sa 180 ka mga pungsod. Ang Beta variant nga na-detect sa South Africa, kagyara na sa 130 ka pungsod ang naapektuhan. Kag Gamma variant nga una na diskubrihan sa Brazil, nga yara na karon sa 78 ka mga lugar ang apektado. Sa balita sa patag sa pangnegosyo, ginbawi sa Department of Trade and Industry ang unang pahayag sining aprobado ng pagpasaka sang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Suno kay Trade Secretary Ramon Lopez, wala pa natapos ang review sang ahensya sa ginaduso nga pagpasaka sang presyo sang mga manufacturers. Dugang pa, wala pa na-publish ang bago nga suggested retail price. Sa piyak nga bahin, kung manufacturers naman ang pamangkuton, nagkadapat lang ang pagpataas ang presyo bago nagsaka man ang presyo sang raw materials, kag nagdako ang gastos sa operasyon bangod sang pandemya. Ginehemplo sang manufacturers among sardinas, bangod nagmahal ang lata. Sa tuig 2019, paginbago ang SRP, rason kapinduhan na katuig nga wala nakasaka ang presyo sang nagapanguna nga balaklon. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar, 50 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar, 36 pesos kag 72 centimos, ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 44 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ginpili sang organizers sa State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte.
si Morissette Amon nga magkanta sang national anthem sa Yasona sa batasang pambansa sa maabot na nga Lunes. Ano mga samples ng kanta ni Morissette? Nang karon lang. Ining pag-updan Action Boys ang pre-recorded music sa Philippine Philharmonic Orchestra sa dalom sang conductor nga si Hermini Hildo Ranera. Ang PP Ocean Boy ang magapabati man sang pre-recorded music ni Freddie Aguilar nga amo ang pagbabago. Oo, kag 5 pa ka classic songs nga Yesterday When I Was Young, What a Wonderful World, Dust in the Wind, MacArthur Park, kag Ikaw ni George Canseco. Naibaluan, Kabalo ko tanan. inigaling ang mga kanta ang paborito sang presidente. Balaan ko gitanan ba? Oo, syempre ikaw pa. Pero ang pinakadami ang Wonderful World eh. What a wonderful world. I see green Grains of dreams. red Red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Tama na sa, di ba? Kag ang Dust in the Wind. I close my eyes. Sugpon! Only for a moment and the moment's gone. Doon na idlam ako mag-joke, diba? Hindi ka baloy sa kuanay sa una to blang una. Ang ano, ang una? Yesterday When I Was Young. Na ano ko lang ang tono. Pero Yesterday when I was young, so Nan. many happy songs were waiting to be sung. balaan mo mga upod sa balay, mga gurama. Anong dason? Ang mata siya gani, ang What a Wonderful World. Ano ba kaya? Dust in the Wind. Ano ba yan? Ang MacArthur Park, hindi ko gadya man. Kuha ko na, galing ka nalipat ko, pero kabalo ko na sa MacArthur's Park. Oo, doon ka, ano, guro. Babalaan ko lang ang unay ang lyrics. Balaan Dali lang. Oh, MacArthur Park lyrics, be. Spring was never waiting for us. It ran one step ahead. Ano, hindi ko ulit kabalo. Not. Balita na sa sports, ha? Jen Gombarmar sa Samahang Basketball ng Pilipinas nga hindi kabayan si Kai Soto sa team para sa FIBA Asia Cup sa Indonesia. Sa masunod nga bulan, bangon mag-entrain sa Adelaide 36ers para sa National Basketball League sa Australia. Sunod sa SBP, ginpahibalo na sila sa management team ni Soto nga naman oras ipatawag na ini. Naibaluan, nagapreparar sa karon ang Gilas Pilipinas bago na tala na magpadulong sa Jordan sa Biyernes para sa Kind Abdullah Cup nga patigayunon sa Hulyo 25 tubtob Agosto 3. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday! Sa atin sa mga mag-action. It's July 22 na. Yes. Ti ano? Okay. Ti ano ka July 22? Kay July 22, galakat mo yung adlaw, no? Good morning, Dranay, kay ihada ko Maria Rivera Murayama. Yes. Ihada, morning dara sa imo, musta ka na? Kilang ko maninoy. Bigo ng sabat. From Yes. Japan with love. No? Wow! Good morning, Manaction Boy, kay Wilhelm Adi Cordero, of course. Kay former kagawad Amer Bilbao sa may Ibi Magalona. Kag kay Joji Gargoles Ramos, Action Boy. Kag sa family niya sa Balangigay, Pontevedra. Yes, kay good morning. nagmuunogin sila kuno, nagapamatigin sila. sila. Oo. Kag sa kay Migota Rumel Gallo, good morning dra. Kag kay Lorely Alvarez, good morning. Yes, ang Green Muscle Growers, Gali Action Boy sa Binalbagan, dudugan, tawla katilaw green. Charot lang. Aman ba sila nga, ginag-greet nyo kami, kay pangayoon ka mo. Kay Sir Nestor Egang, kag kay Sir Ivan Malyo, good morning man. Yes, Kag kay ang Green Maninoy Muscles mo- Growers. Maninoy mo one ball Gallo, good morning. Maninoy, man. good morning. Kag kay Maninay Alma Alma. Alvarez Gallo. Yes, salamat gid sa Pag-greet lang ko happy birthday anay sa akon manghod. Aha. Sa kay Lourdes Duran, birthday karon nga adlaw. Ka happy birthday kag sa akon isa man sa mga friends ko gid no, a very close friend of mine. Sila Elaine Lagumbay. Elaine Lagumbay, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Yes. Happy yes. Natal Day. Yes. Natal Day, Diri kita Action Boys aton sanay nga mga nga balita espesyal. Mga tinaga ni Siligay noon nga Espanyol gali ang ginhalinan. Kaya syempre di ba Action Boy Damo, na colonize ta mo. Correct. Damo Yes. damo. Te amo ni siya Action Boy. Ang limpyo
Limpyo. Oo. Means, of course, magpaninlo. Paninlo. Pero sa Spanish, ang tawag sina Limpyo. limpiar. Limpiar. Yes, limpiar. Sila yung isang Pinoy niya, limpiar. Ilay, munta niya ito, limpyo yan. Oo, para do... Pero dira naghalin. Dira, gid naghalin. Aha. Do, kumbaga do root Limpiar. word nan. Yo soy limpiar de casa. Hoy! Ang balay, Oh, kasa! yusoy. Perfect! Sabi ko mang yusoy. Yusoy, dinali ng yusoy. Pero actually, sa college, Action Boy, ang amon balang ginatunan mo na ng Spanish. Spanish. Oo, galing daw, do, pero may sakit ang chan ko mo. Nga- Mag-Spanish, so, wala ko mayo minatunan. Ako mo man guys ko may ara kami sa subject nga Spanish. Oo. Dissolve lang to ya. Why kuya nakapasaras to? Wala ka pa sa... ¿Cómo está? Na, wala na Action ¿Cómo Boy. está usted? Oo, wala na. Sa mga first lang wala nakatano. Yes. Ang next Action Boy, inasal. Inasal Spanish? Yes. Inasar guro kung sa kuanay. Inasal. Inasal nga manok, inasal nga Ano may ko anong sa Spanish word yun sina? asar. Asar gani. Oh, To grill ambal or ko roast. inasar, asar. Asar lang. Oh. Ay, asar. Yo soy So, Yo sa asar manok. Anong manok? Chicken na lang Ang next Action Boy, ang tawag tagali sa older male or female, balangan nung kagnang or manong kagmanang. Aha. Doy lunggo mo na ya. Ikaw, ilalisa. Kaya analisado ano nga. Kaya ang Spanish origin, sina Hermano kag Hermana. Amo na may ginatawag kata Hermano Mayor. Oo. Di ba la kag Hermana Mayor? Yes. Amo na brother sister Action Boy. Amo na sa mga kwan mga Santa Cruzan. Oo. Na Santa Cruzan. Oo, Amo na sa correct. Hermano Yes. Mayor ang lead sina. Oo. So manong gali, Hermano, Nong, manong. Hermano kag Okay. Hermana. Nya, Nang. nya Spanish Hermano. Puta ka na, Nya Inji. kuwan talang her. Oo. Kuwan talang her tapos Ang puno NA. talang inji. Okay ka budlay mo magtawag ka. Nong, pagsapos ang nong, sa Hermano, Hermano, nano. Timunta na lang nong. Okay. Yes. Ang next Action Boy, ang sandia. Sandia. Oo. Siyempre watermelon. Kaya nga aton yung spelling, malang naglain mo. S-A-N-D-I-Y-A aton. Ilaya S-A-N-D-I-A. Sandia. Sandia. Pero mo man the same. The same. Okay. Sandia. Sandia. Nan. Ang next Action Boy, ang hambal. Hambal. Or to say. Okay. Kaya ang ila is hablar. Hablar. Oo. Ato niya hambal. Hablar Espanyol? Oo. Okay. A little. Ganun na. Ang matanong dito la. Ang next Action Boy, nag-originate mong sa Espanyol ang word nga kaspa. Kaspang sa Dandruff. Dandruff? Oo. Mga skyflakes mo da bala sa. Kaspar naman na, hindi? Kaspa. Kaspar Kaspa man, pero ato niya K, ila C. Okay. Yan. Dandruff. Ang mga Action Boy. Okay. Oo. Ano ganing damo, gani? Damo. Ang many bala in Spanish? Nalipat ko. ko, no? Sige lang. Karon lang si Mary di. Ang next Action Boy, ang hubin. Kubin. Oo. Young or amateur. Sila ya Hoven, J-O-V-E-N. Sa aton niya kay Ilonggota, H-U-B-I-N. May mga ngalan, galing nga mo, Joven. Joven, o young. Meaning young. Yes, okay. Hubin, Action Boy. Ang next Action Boy, kada. Or every, wala kada si Mana, kada. Sila rin ni kada si Mana. Kada, ho. Oo. Amo nang iban ganit sa lanam lang iban mo may nakita ko na Taga? taga. Oo. Actually kada na sa mo. Oo, kada. Kada si Mana. Hindi taga taga si si Mana, Mana, oo. kada si Mana. Kada si Mana. Oh, Spanish. every. Yes, every Action Boy. Sila kada Kada man. isa. Kada isa. Kada isa, hindi kay taga isa. Oh, Kada isa. kada isa, oh. Yes. Kada lok. Kada Hindi na yan. Hindi lain na yan. Word na yan, hindi na yan prefix. Hindi every look. Every tanaw mo bla. Ay, Kada look. Oh, kada look ko sa imo. kada look. Kada look ko sa imo. L-O-O-K, gali. Kada look ko sa imo. Guwapa ka. Muchos damo ko, no? Muchos na. Muchos kaspa. Muchos. Muchas gracias. Thank you very much. Muchas kaspa. Kaya kung muchos, kung oman, kung A, muchas. Kaya mo na. Mucho. Kamo na yun. Muna muchas gracias, kay gracia. Mucho Muchos. dinero. Kay O, man. Kabalo ka sa mucho dinero? Anong dinero? Damo korta. Mo na gali. Oo. Abi ko dinero. Abi ko damo. Mucho
Damo. Damo na, correct ka muna sa correct. Perfect. Mucho. So kung damo ka kwarta, mucho dinero. Oo. Abi ko po siling damo. Kung way ka kwarta, mucho utang ko. abi ko mucho torko jungko. Mucho Torko jungko. Hindi naman dahil mucho torko. Mucho torko. Mucho torko. Mucho lingon, damo kag utangan na torko. Gusto ko ya specific, ti may pilido. Jungko. Nan, amo na da. So kung damo ka torko ng utangan, Amo na yung mucho mucho torko. torko. Kung si kung si kay torko jungko, kati mucho torko jungko. Oo na, amo na siya importante. Dana, ano bala na specify. Ang next section, boy, ang pinsar. Thoughts bala, thoughts, reflection. Ano sa pinsar mo? Kasi ila pinsar man, pero ato niya PI, ilaya PE. Pensar. Yes. Ang next section, boy, ang last na lang nida, so na may iban. Ang next section, boy, sira. Sirado. Oo. Sirado. Serar or cerrado. Pero Cerrado. ilaya CERRAR. Close. Ato niya, tiki simple lang kita ya. Ti SIRA lang eh. Mucho sirado changi iputo. Sirada na dyan, gigay na puto. Hindi mucho damo changi no sirado. Mucho changi sirado iputo. Ano mo na? Sila sa mga Spanish teacher niya man ang kagago mo. Alam ko ay. Ari mo gitay. 74. Naginulsol sa kuro dayon mo. Ang Spanish teacher ko sa unahay, nagkwala patawa. Namin ko lang. So, nag-exam kami sa Spanish. Kadto sa sakon, may, sa inyo, sa UNR, booklet, blue ka mo, blue. Blue, di ba? Blue book. Kami yellow book kami yan. Yellow booklet ng amo niya. Pag abot siya rin sa sakon niya, kadison ko. Isang na, kadis ko yan. Testit tato mo. Hindi ko na paglawagon ngalan niya. Kadison niya ko, Mr. Duran, kadis ko. Ano, miss? Ang imong booklet? Daw plaza, pwede malagawan. Grabe, wala isang sinulatan. Hindi ko kabalo sa Spanish. Amo na galing wala kay kapisan. Amo tawagin di sobra do Spanish. Pukod si mo, joke. Why ko to makuha na Nakagiminawiran. Why ko na, amo na yung mga mucho changi isirado. Naalam na yung, ang tanan mga katuntuhan. Feeling ko gani ang tonto Spanish mo na mo tonto. Tikon hindi ka puto, masigay ka pa daya. Kung puto, kandi sira ka. Di ba? Kalain, batasan. Ay, Okay. Yes! Okay na. Sige. Kay amigo ko, Valyanga, good morning sa San Enrique. Madali lang kami sugbot si Action Eric. Ang manabati, porke labati matubol nga mati gagwa malabaga, tiriflek! Action Eric, kabalo ko ay! Abi mo, tarong lang maintindihan ko ah. Tiki, iya, utod lang mo. Ako na lang nagsugpon. Kamara porke labati matubol nga mati gagwa malabaga, tiriflek! Perfect! Kalay. Kay Engineer Ray Ruiz dira sa may kanto ni mag-agad ra Engineer Ruiz. Yes! Kagawad Monica Prudente, kag Good Ma'am Mercy, morning. kag kay sa mga Ma'am Felicissima, kag Upong, Lizelle, Michael, kag Incheck, and No More, and Boys, Monica. Salamat! Sige, standby na kita sa Action Hotline, Direction Art Tay Hupon, ang inyo naman rin news team. Action, Eden Aboso. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,